masagidya mga Kapuso Plaza sa Talisay City sa Negros Occidental. Mangin mas madinuagon sa ila switch on bwas. Samtang Festival of Lights naman kag Christmas tree nga napalibutan sang gahigante nga mga maskara. Mangin sentro sa Christmas celebration sa Bacolod City. Yaring balita nga atong gintutukan. Excited na sa Christmas feels. Gani todo ng pagpanghanda sang sinigrupo sa mga estudyante sa ilang performance para sa ginakalang kaganya 28th Parade kag Festival of Lights. Nga pamaagi sang LGU agad himuon nga mas merry ang Christmas sa City of Smiles. Naligmay sila nga magluwa sa maduagon nga palibot dala sa masanag nga Christmas lights kag deckers. Ang ila talento amo magahatag sang duga nga kasadya. We've seen how much our dancers naga-improve and how we build each other's relationship. Kapoy, gid syempre, kay minsan rapi lagi kami ka weeks nga prepare na kaya man naman nga matapos. Pag-umpisa na parada sa hapon nga pagkapasakupan sa masobra 10,000 ka partisipante sa Lantern Parade. Mga drum and bugle corps, electric floats, ug syempre pati mga manunudlo. It's very fulfilling. Ang amon makita na namon sa dalanon nga nagayuhom ang mga bakalod noon samtang naglantaw sa parada. Makahatag kami sang kalingawan sa ila. May partial closure halin Burgos padulong sa Government Center grounds sa bahin sang Circumferential Road humalin las 2 ang hapon tubto matapos ang parada las 8 ng gabi. For the first time, hiwaton man ang Festival of Lights sa Bacolod City Government Center grounds. Pasigahon man ang gahigante nga Christmas tree sa syudad. Sa Talisay City, masakon naman ang empleyado sa LGU sa preparasyon sa pagpasiga sang Christmas lights kag decoration diri sa public plaza. Gani ining mga pumuluyo, hindi na matago ang excitement nga masaksihan ang pagpasiga sang giant Christmas tree kag parol. Excited, hindi ka mag-light pa sa lights on bus. Malaga mga may basa. Sunod sa LGU, simple kag malipot lang ang patigayunon nga programa buwas sa gabi. We have a collaborative effort, no, with other offices nga maput up tani nga kalingawan. Alas 6 buwas sa gabi, dululungan niya pasigahon ang mga Christmas lights diri sa public plaza nga sigurado kalingawan gid ang dala sa mga kabataan kag bilog nga pamilya. Obo Kiril Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.